Kag sa Good Vibes, ginpatukod nga 3-story facilities ang Yanson matriarch na si Olivia Yanson ang gin-inagurahan sa University of Negros Occidental, Recoletos. Ang pasilidad ang ginalauman magapabaskog sa mga kurso sa College of Allied Medicine Health Sciences. May report si Nico Delfin. Bukas na ang 3-story building sang College of Allied Medicine Health Sciences nga ginpatukod sang Yanson matriarch nga si Olivia Yanson sa University of Negros Occidental, Recoletos. Kaupod sang iya mga kabataan, ginpangunahan ni Yanson kag pamunuan sang universidad ang pag-abi-abi sa mga estudyante kag manunudlo sa bag-o nila nga school building. I am fully entrusting this building to you. Make the building isigan home for the future medical practice. Instill in their hearts and minds the love and service to their fellow men, so that one day, when they go out to see the real world, they will impart humanitarian services to our less fortunate brothers and sisters. Mayara ini sa mga classrooms nga natalana butangan sa mga state-of-the-art facilities kag mga equipment para sa medical technology, pharmacy kag iban pa nga mga medical courses. Ginpahayag ni University President Father Joel Alve nga dako nga bulig sa mga estudyante kag sa kolehiyo ang natukod nga pasilidad agud mapasanyog ang edukasyon kag mas mapaayo ang pagpalabot sa health services sa komunidad sa palaabuton. May God bless Dr. Olivia Villaflores Yanson and her family for their generosity. And may God bless all of us with the best opportunities as we formally open the doors of this building to everyone. May this building be a place of inspiration and learning for all who enter its doors. Nagpalabot man sang pagpasalamat ang pamunuan sang Student Government Organization sa kaalwan sang pamilya Yanson. 2023 sang ginpasidunggan si Yanson sang universidad paagi sa conferment bilang honorary doctorate degree in philosophy major in business management. Antes ang unveiling sang marker, ginpahayag ni Yanson ang pagkakasaiyangalan kag estatwa sa edipisyo bangod indi niya luyag sang fanfare sa mga ginapatigayon nga humanitarian efforts nga kabahin sa mga ginakabig nga ligasiya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.